naton mga drivers, taxi drivers, tricycle drivers, mga jeepney drivers, modernized man kag traditional jeep. Good morning sa inyo, no? Ka mga e-bike drivers naton dira, maayong aga gid sa inyo nga tanan, no? Sa nag-monitor naman sa Facebook, good morning gid sa inyo. Si Ana Sinoro, maayong aga. Sakay Virgil Ligaspi Coloso, maraming aga dira sa imo. Ems Amoso, good morning manda. Nag-monitor man sa ako nag-upload man sa aton subong, no? Si Miss Jinky Dialagdon dira man sa Phoenix, Arizona. Good morning dira sa inyo. And kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo dira sa Rochester, Minnesota, maayong aga. Dira sa kay Arlon John. Good morning sa Santa Monica, Talok, Bago City. Upod sa mangod niya nga si Agot. Ay, sige. Good morning the Arlon Jan. Sa kay Miss Evelyn Nipomuceno, good morning man. Have a safe weekend man dira sa imo. Super ito bang... Ano naman? Naglakat ganina kuan ka lang landam kay basi mahasangit lang bangs bublaw. Yes, basta mo masangit yung wardrobe malfunction. Kasi masangit. Better ang tangi mo tsura bisa kuan be. Ay, Siyempre beautiful. Beautiful and beautiful in your eyes. Video lang inyo ng mga OOTD nyo. Pwede ni sayang. Yes, kira mo Saturday. Sige. Basta yung Saturday, yung dress down, yun na iya. Ayun na. Yes. Kung iba niya, dress up. Dress up. Sige. Good morning dara kag happy birthday sa brother ni kumari ko Virgil Ligaspi Coloso, si John Ligaspi nga nag-celebrate sa iyang 62nd birthday karon nga adlaw. Happy birthday to you, John Ligaspi. Happy birthday. Dira man sa kay kuan Action Oliver Pason. Yes, Action Oliver. Happy birthday. Happy birthday to you. Siyempre na tayo duty today. Gani. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Show Balitang Bayan numero 1. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, tatlong patay matapos na duraan preno ang isa ka di pasahero nga jeep kag nagbunggo sa kahoy nga Jimelina sa sitio proper, Barangay Malatas, Banwa, San Calatrava, mga pasado tak na alas 2 sang hapon kahapon Biyernes. Ginkilala ang napatay nga pasahero nga Sanday Rochelle Visitacion, 32 anyos. Elma Baynason, 72 anyos. Kag Araneta Agravante, 63 anyos. Sa interview sa Action Radio Bacolod, kay Police Major Lumiain Lidawan, ang hepe sa Calatrava PNP, overloaded ang salakyan kag sa nakalambot sa dulhugon nga porsyon sandalan, nadula ni sang preno kag nagdiretso sa kahoy nga Jimelina. Sa datos sang PNP, 39 tanan ang pasahero sang jeep. Sa din 16 sa mga pasahero ang ginpaidalom sa X-ray, 5 ang ginrefer sa ibang ospital, 3 ang under observation, kag 12 ang gintugutan na nga magapauli. Voluntaryo naman nga nagpadulong sa Calatrava PNP ang driver sa salakyan, nagkikilala kay Jose Giquito Floren Cunja, isang 53 anyos ang edad. Nagpangaya naman pasaylo sa pamilya sa mga biktimang drivers ng pasahero nga jeep sa nagluntad nga aksidente. Ginpahag sa drivers ng pasahe nga si Jose Giquito Floren Condia nga kada aga gina-check gid sining kondisyon sa salakyan bago magbiyahe sa iyang rota. Suno kay Floren Condia, wala siniging tuyo nga ibunggo ang jeep
sa puno sa Jamelina. Sa piyak nga nag-change gear na inikang nibaloan nga wala nagakagat ang preno o pamayara ham sa dalan. Rason nga nagdiretso inikang nagbunggo sa kahoy. Duga pa sa driver nga sa 30 katuig sini nga nagadala sa salakyan, ining una nga na-involve siya sa aksidente. Patay man ang isa ka barbero matapos ginluthang sa tubang sa iya boarding house dira sa Fortune 8, Barangay Estefania, siyudad sa Fortune B, Barangay Estefania, siyudad sa Bacolod kagabi Biyernes. Ginkilala ang napatay kay Brian Diaz, 41 anyos, kag tumandok sang purok Zone 4 sa Barangay Mambulak, siyudad sa Silay. Sa interview sa action firing line, ginpahig ni Police Major Richie Gohe, ang hepe sa Police Station 4. Nagapungko lang si Diaz sa iyas nga motorsiklo sa guwa sa iyang boarding house. Sang ginipingan sa nagaisanon nga suspetsado nga sakay sa pula nga motorsiklo kag gintiro sa guya. Dead on the spot si Diaz sa natabo nga insidente. Sa karon gina-establishar pa sa kapulisan ang rason sa krimen, sumuman ang identity sang suspetsado. Sa inisyal nga paglaragway sa mga nakakita, ang suspetsado maniwang nagataas ang 5'3" o 5'4" ka nakasuksok man sang pula nga helmet. Barbero na siya, so tapos siguro Brian natulog tambay sa alam sa niya nga boarding house doon po sa iya nga motor nga ito. Okay. On the spot na sa sir? So, kaysa tsura sa barbero. Ang kabayan sa pahig ni Police Major Richie Gohe sang Police Station 4. Ginaresto naman ang 46 anyos nga lalaki matapos ang buy-bust operation sa otoridad aga sa Nueva Jess sa Barangay 12, Syudad San Victorias. Ang operasyon ang ginpatigayon sa CIDG Aklan sa pagpanguna ni Major Edgar Tonico. Kaupod ang Victorious PNP sa pagpanguna naman ni Lieutenant Colonel Roy Rodrigo Gutierrez. Ginaresto mo si Reynaldo de la Torre, kag residente sa Barangay 12 sa among syudad. Nakuha kay de la Torre isa ka kalibre 9mm nga pistola, duha ka magazine sang among armas, kag 18 ka bala sang amuman nga armas. Nadakpa naman ang isa ka high-value individual sa pagkatapos ng 3 ka semana nga surveillance ng hinihimo sa Police Station 4. Nadakpan si Oscar Ogahayon, 44 anyos, pumuluyo sang Purok Hervias 3, Barangay Villamonte, dili sa siyudad sang Bacolod. Sunog kay Police Major Richie Gohe, ang hepe sa Police Station 4 nakalambot sa iyang informasyon nga nagabaligya sa droga si Ogahayon kag sang nagpositibo sa test buy ginpatuman gilayon ang buy-bust operation. Nakuha kay Ogahayon ang 15 gramos nga shabu nga may standard drug price nga 102,000 pesos. Nagpasalamat si Gohe sa ilang informant sa positibo nga pagdakop kay Ogahayon. Si Ogahayon ang yara karon sa custodial facility sang Police Station 4. Nadagpahan na isa kay Loy matapos nabaklaan sa iligal nga droga balor 200 pesos sa Police Station 3 sa Puro Cross Pandan, Sitio Sibucao, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Ang nadagpahan amo si Rose Glaraga alias Parts, 46 anyos, wala sang trabaho kag residente sang nasambit nga lugar. Nakuha kay Glaraga ang siyam ka sachet sa ginasuspetson shabu, nagabugat sang 2 gramos kag nagabalor sang 13,600 pesos. Suno kay Glaraga ginasugo lamang siya nga magbakal sa iligal nga droga kag ginasuhulan sa iya mga kilala apang ginako nga nagagamit ini sang iligal nga droga. Sa karon priso si Glaraga sa custodial facility sa Police Station number 3. Action Radio Philippine Standard Time na 10 minutos na nakaligad sa attack na ng alas 6. Suspended Bucor Chief Gerald Bantag, ginhangkat si Justice Secretary Rimulya nga magpanaog sa pwesto. Santa Senator Hontiveros nagpaandam sa presidente nga hindi magpatama sa pagpangutang. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Diin ka na to? Di ka na kay Ray Flores Baryoga. Huwag yung pamalambutan si Arlon Jan. Dali lang bala. Ray Flores Baryoga, good morning. Ka namin isang bank. Thank you so much. Kay Ma'am Ana Sinoro Liwat, good morning. Kay MJ Season, sir, good morning. Ohayou gozaimasu. Dira sa may Nagoya, Ano Japan. to ka? Puna to sa gisi na iya Terminal 3. Yes, nagpa-Japan siya. Thank you so much ka na. Alright! Kay Arlen John, good morning sa imo. Kagwapa, gid ko no kay Action Eden. Thank you so much. Kag agin himo yan na niya nga akon nga bangs nga pambansang bangs. Ang pambansang banks natin. Oo. Ay, takto na, oh. Dugay-dugay tunan ako sa mga kabataan. No? Mamba na teacher. Pambansang hayop. Carabao. Ang pambansang bulaklak. Dali lang ba? Sampagita. Ang pambansang bangs. Okay din. Kami na. Grabe ni si Arlon Jan. Dugay-dugay, anak na sa history. True. Grabe ni si Arlon dyan. Gusto yun ni Gruwa buslot ang kilid. Charot lang. Charot lang, Kay Ma'am Bing Guerrero, good morning. Nagatanaw siya rin sa Fortune Town. Good morning. Kay Irma Bermoy. Bermoy? Sakto. Good morning ko no sa family Bermoy. No, yes. Thank you so much, man. Ma'am Hawalami na. Good morning. Jory ni Pamusano, may ngagaman. Felix Magtulis Villatura, good morning sa ila ni Jojo de los Santos. Ana si Ma'am Vanessa Mayo. Kaba sabi kay may mga howdy daan. Howdy, Action Boy. Na to na. Howdy. Howdy. Howdy na. Ay, kuroy. Sa kuha na mo mga Texas na mga traveling on this rush hour right now. Pang Canada sila. Business trip with Dr. Matt Mayo. Happy weekend na sa inyo. Shana L may business trip. Sana all may business. Kaya kung may may business trip. ka, makatrip ka lang na iya. Okay. Sige. Sana all may business. Ano yung business? Action boy man. May aral na kami nagsunduro. Libay. Lugo. Logo mo na. Try niyo ko dami. Ako model. Faustino Capillo Navarro Jr. from Lahad, Dato, Sabah, Malaysia. Kay Ma'am Loing Melos, may agadra kay Melchor Melos. Good morning, mga sundanagis lang ni Teacher Romela Ilustre Arevalo. Yes, Teacher Romela, good morning. Good morning. Si Bigo na Phil Alonso guys sa may Tokyo, Japan. Morning man. Kasi kumari ko Teresa Linahakayaw, morning. Parang Ma'am Gilbert. Fukuda, Eleanor pa. Ma'am Eleanor Fukuda. Si parang Gilbert da, good morning man. Kuha mo itong, hugli, no? Ano? Veronica Santillan Manukan kagay sila ni Tito Musielo ang ayan kay kinusang bangs Yeah, mo. abalaan mo to, pambansang bangs ni mo. Kalaway mo kung hindi ka kaya. Gusto nyo, Aria, gusto nyo, comment down below. Gusto nyo isaylo ang bangs kay Action Boy? Comment down below. Kung maglambot 5 ang mag-okay. Isaylo? Sa 7 a.m. isaylo ta. Kung hindi sila gusto, butangan ta pakit bang sa likod mo, abe. Pwede. Hindi na sa bang sa likod? Pwede. Bisa mo pwede sa kilid, gani. Shaggy na tawag na yun. Sa gilid. True. Stella Maricelis, magagaman sa imo sa Bago City. Good morning. Sa mga taga-Hinubaan kay Kagawad Melchor Baroca Rombines, good morning dira, no? Kagay migo tada Eric Tenerefi. Sa mga nag-monitor dira sa Alagad Radio, good morning din sa inyo Yes, tanan. good morning.
Philippines. Sige. Sa kay Leo Talaban, dira sa may Mang Hanoi. Sa may La Castellana, may aga man dira sa imo, no? Good morning. Kag sino ganing galing ka sa mga on air talaga ron tamyaw ning iban karon no kay Oo, kay iban dira sila gaga pamati. laba kadamo sa radio labaga pamati bala. True. Tana ka mula para hindi wala ka muna curious sa pambansang bang? Oh. Asa mga ganang monitor sa radio lang, i-open yung inyong Facebook dahil para makita yung pambansang bangs. Yes. Kalain mo lang kung hindi nyo makakita. Curiosity kills. Charot. Metod sa bangs mo, nagang aura mo. Do ano? Ang mga kilala ko, Koreana, doon hindi gani ako Koreana. yan. Doon hindi ako Koreana. Oo, ako Ikaw yan. yung Koreana. Oo, yun lang. Kapag daan sa ano, di, winglet. Ano mo lang na? Winglet. Inang damay sobra di sa padre, winglet, dili pa nawags na. Yeah. Ngala ko pag abot, mapirting baka bakaw. Kaw-kaw. Kaw-kaw. Pirting baka baka, musang pag abot, ano nila baka baka yun sa tubang sa espiyo man. Siyempre lang yun. Kaya gabutang gali winglet. Yes. Winglet. Tikot sa tunga yan, ano yan? Eyeshadow, ano na? Eyebrow, ano na? Diin man, Dria. Andre lang ko sakit sa kilay, oh. Dria. Ang kilay, Aria. Dria, eyeshadow. Eyeshadow. Andrea, kilay. Kilay. Andre yung milok. Mascara. Eyelashes. Eyelashes. Tapos yung masubrahan mo de, winglet. Winglet. Lay mo na yung anglet. Anghit. No, lapit-lapit siya sa anghit. Ay, anglet, di ba still na ya? Anglet. Ang anglet, ang butahan na sa ano ganit panawag na, nablang na may pulsira, anang Angklet. anglet. Sabad. Anglet, galit na Pwede yan. na ito ma-rewind. Kag ma-edit. O, standby na sa aton mga balita nasyonal. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive Bayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:21 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginhangkat ni Suspended Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag si Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya nga magpanaog sa pwesto tungod sa aligasyon nga pagduot sa iya sa nagapadayon nga investigasyon sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Suno kay Bantag, mas maayo nga magpanaog si Rimulya tungod wala na inis ang kredibilidad kag inakusahan pa ang Justice Secretary nga nagakondisyon sa publiko agud magduot sa iya ngalan sa pagpatay kay Lapid.
Ining una kay Yunan nga nagpagawa sang pahig si Bantag matapos malakip siya sa ginpasakaan sang kaso nga murder. May angot sa pagpatay kay Lapid kag sa middleman nga si Cristito Villamor Palanya o kun June Villamor. Alegasyon pa ni Bantag, ginausar ni Remulla ang kaso ni Lapid ug may nakpan o kumatabunan ang drug-related issue nga involbadong iya bata nga si Juanito Remulla III nga naaresto tungod sa ginaligar importasyon sang 1.3 milyones pesos nga high-grade marijuana. Ginpahayag ni Attorney Rocky Thomas Balisong, abogado sa suspendido nga Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag, nga ginaalegar mastermind sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid sa Oktubre 3, nga wala nagapanago kag mapakita sa publiko si Bantag sa hustong nga tiun. Suno sa abogado sa ambush interview sa Department of Justice Office sa Manila, hindi obligasyon ni Bantag ang magpakita siya kagalingon sa publiko. Pahayag ni Balisong ang pag-file sa kaso, akusasyon pa lamang, kag ang akusasyon hindi bot silingon nga guilty na kag wala pa sang warrant of arrest nga gin-issue para kay Bantag kag wala man kamaturan nga nagapanago ang iyang kliyente. Naibaloan nga na-file ang murder complaints bato kay Bantag, Bucor Senior Superintendent Ricardo Zulweta kag pila kay iban pa may angot sa pagpatay kay Lapid kag sa ginaligar middleman sa plano nga pagpatay sa New Bilibid Prison inmate Cristito Villamor Palanya o kon si June Villamor. Handa naman nga tumangon ni Suspended Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag ang kaso ng murder. Basta kabatok sa iya may angot sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Sunod sa kay Attorney Rocky Balisong, ginpahag ni Bantag nga luyag sa nitinluan niya ngalan tungod wala ini sang kailabtanan sa krimen. Rason nga tubangon niya ang kaso. Samtang naghatag man klarifikasyon si Bantag angot sa una niya nga palayag batok sa gobyerno. Pahatag ni Bantag, nadala lamang siya sa emosyon kung nga napalayag nga magakontra ini sa gobyerno kag gintawag nga wala sampulos ang nasambit nga pahayag. Sa piyak nga bahin ni pasiguro ni Balisong, ayari lamang sa Pilipinas ang iya kliyente kag sa husto nga panahon magapakita na sa publiko. Ginpahag naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nagtukod sa iya kaugalingon nga ginharian o kung teritoryo suspendido nga hepe sa Bureau of Corrections nga si Gerald Bantag sa sulod sa New Bilibid Prison. Nabala ka man ang presidente nga mismo prison chief ang pusang pusod ang ginaangot sa isa ka kaso sang pagpatay. Duda si Marcos nga nagtukod si Bantag sa iya kaugalingon nga Phildom nga but silingon, kontrolado niya ang nagakatabo sa sulod sa prisuhan kung ahilway siya nga makahulag kag wala mahadlok nga masilutan. Nibaloan nga ginsuspende sa presidente si Bantag sang 90 dias para masiguro ang patas nga investigasyon sa kaso ni Lapid. Nagpasa na sa counter affidavit nga nagapanghiwala sa anuman nga partisipasyon sa krimen si Christopher Bacoto, ang inmate nga nidaligar ikaduha nga middleman sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Ang counter affidavit ginapasa kadungan sang preliminary investigation sa kaso nga murder. May angot sa pagpatay kay Lapid sa una nga middleman nga si June Villamor. Sunod sa abogado ni Bacoto nga si Attorney Salvador Quimpo, naghimo sang counter affidavit nga nagapanghiwala sang tanan nga akusasyon nga kliyente bangod malapit sa 4 ka tuig na nga napreso ini sa New Bilibid Prison kag wala sang posibilidad nga may magabisita sa iya nga hindi man niya himata o kung hindi niya abogado. Sa iban pa nga balita national, nagpaandam si Senator Risa Hontiveros kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga hindi magpatama sa pagpangutang. Sunod kay Hontiveros, hindi kuntani pagsundon ni Marcos si Anay Presidente Rodrigo Duterte nga nagpamilit nga magpangutang sa China sa piyak nga hindi man kinanglanon. Nagwa ang statement ni Hontiveros matapos ang plenary discussion sa Senado, may angod sa ginaduso nga national budget para sa tuig 2023. Ginpahayag naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga kinanglan pabakuron sa Association of Southeast Asian Nations ang cooperation mechanism agud malambot ang ginatawag environmental stability kag masolusyonan ang climate crisis. Sunod sa Presidente, ang paghatag solusyon sa epekto sa climate change isa ini ka collective responsibility sa tanan nga nasyon kag ginpahayag ang developed nations kinanglan may dako nga papel para sa global efforts agud mag-mitigate sa risgo. Ginpanumduman ni Marcos ang papaayos sa climate resilience pagi sa pag-usar sa bagong agricultural technologies sa tuyo nga mapabakod ang food security cooperation kag food self-sufficiency sa riyon. Sa katapusan nga balita national, nanawagan naman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang pagpaayo sa ASEAN Solidarity kag Centrality nga ang tuyo masolusyonan ang mga komplekto kag pagpanghangkat sa kada rehiyon. Ginhimo ni Marcos sa panawagan sa iya partisipasyon sa ika-40 nga ASEAN Summit Plenary sa Phnom Cambodia. Kag suno sa Presidente, importante ang regional unity agud matutukan ang karon nga mga pagpanghangkat kag makapatuman
sa mekanismo para sa community building efforts. Palayag pa ni Marcos nga pagpaayos sa ASEAN Solidarity, makahatag solusyon sa mapagpanghangkat kalakip ng natural nga kalamidad, health emergency, armed conflicts, kag economic recessions. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Morning danay kay James Walter Balseda, taga Barangay Lagasan, Bago City. No? Nya gwapa gid man na iya sa Action Eden. Amot ko ka question sa bala. Gwapa gid man na iya sa Action Eden, Action Boy. Amot da question Hindi, ko na. Wala question mark, wala kay dot. Di base kung question ni gani, o lang mabutangan question mark. Ati, grabe. Kaya kung magsilisa- Grabe nga typo, dot. Yun. Pag sa bala gwapa gid man na iya sa Action Eden. Di masabdong sa TUE, guaranteed na iya. Hindi atuod, ginaiya kay kung question na, gwapa gid man na si Action Eden, wala na iyaya. Sakto man. Sige. Gwapa gid man na iya si Action Eden. Kay kung question na kita na iya, yung nakamuha. gwapa gid man na si Action Eden. Kita na yung diba? nakamunyaw. Siyempre, makita iya pa lang sa ano, gwapa lang, how much more pag sa personal. Kita mo nagdamo ka ng Facebook Live viewers, to kaya nagambal lang ang ma-view sa Gusto. Facebook. Ayo. Na. Raymond Valenia Agustilo, good morning man sa Singkang Airport. Kay Ricky Galvez sa Isabela. Reynaldo Rojo, ila kuno sa puro Pepsi da sa Zone 3. Poste kuno lo utod na dugay na wala gid tagaan aksyon. Sa Zone 3 sa diin na. Sa pa Barangay Bata guro puro Pepsi mo. Zone 3. May Zone 3 na da sa Barangay Bata. May Zone na da sila. Naging mo guro sila ya Zone sa Zone 3 da sa puro Kung puro Pepsi, bangga Pepsi. Ang buti ba siguro dira sa bata Reynaldo Rojo. Mga ka-aksyon, inyong ipamatiyan ang aton mga balita diri sa aksyon na Balitang Bayan numero 1. Morning dali kay Diday kay Junjun. Hindi way kami kakuan sa apelyido. Diday kay Junjun da sa housing. Standby na kita sa aksyon report, second portion ng Action Fred Salanga. Balikay kita sa aksyon balita morning edition. Upod gapon sa Indian News Team. Action Eden Aboso. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension, Vitamin D3. Ako si Gerald